Dakop ang value individual matapos nga makuhaan sa masobra 4.7 milyon nga balor sa ginapatihan Shabu. Sigin patigayon nga drug bypass operation sa Station Drug Enforcement Team sa Balasan Municipal Police Station sa Puro 4 Barangay Lawis, Balasan, Iloilo. Pasado alas 6 ang gabi, Hunyo 11, 2024. Ang subject amo si Ronel Miranda, 28 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Nabakan ng suspetsado sa isa ka plastik sa sachet sa ginapatihan Shabu. Gamit ang 50,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa iya nga paginakop pa ang 18 pagihit ka plastik sa sachet sa ginapatihan Shabu. Isa ka 12-gauge homemade shotgun nga loaded sa isa ka live ammunition. Sa interview sa K5 News FM Iloilo, kay Police Captain Renzo Martinez, Chief of Police ng Balasan Municipal Police Station, ginpayag sini nga masobra na 5 ka bulan ang ilang monitoring at iskin ka sa nasambit nga operasyon. Kung sa din after sang pagadawa na nila sir, no, isa nag-declare niya siyang isa ka police. So, naka-recover kita sir, no, sa aton subject sa possession sang aton included ng aton sir, no, nga well-visit nga aton bypass item common nabakal na aton tahiya as well as ang tatlo ka mga dalag ko nga hit no, ang suspected illegal Shabu. Ginabanta naman sa 704.2 grams ang na-recover nga suspected Shabu. Kag may rin is estimated market value nga 4,788,560 pesos. Sa karon mga ka-K5 nagapadayon pang investigasyon sa Balasan Municipal Police Station agod ma-identified pagid ang mga kaupdanan sang suspetsado. Balita nagikan sa Banwa sang Balasan. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.